Mainit sa karon nga ginadiskusyonan sa social media ang paggamit sa Tinaga nga sadsad. Ginpaathag ni Mr. Neryo Luhan, Head sa Provincial Information and Communication Affairs Office o kon PICAO sang Iloilo Provincial Government nga wala sang exclusivity ang paggamit sa Tinaga nga sadsad bangod shared ang vocabulary sa Visayan Region. Ini ang kasunod sang pagbinaisay sa mga netizens sa social media nga wala dapat ginagamit sa dinagyang festival sang Iloilo City ang Tinaga nga sadsad bangod iya ini sang ati-atihan festival sang Aklan. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Luhan, madugay na nga ginagamit ang Tinaga nga sadsad nga nagakahulugan sang pagsaot o kon pagsinadya kung sa diin ginatawag man nga sadsad ang pagsaot-saot sang hubog. Ginpayag pa sa natungdan, hindi lang iya sang aklan o kon ati-atihan ang Tinaga nga sadsad bangod ginagamit man ini sang pila ka mga reyon kaangay sang Cebu kag iban pa nga mga Visayan speaking region. Naibaloan nga nangin viral ang post sa National Museum of the Philippines Iloilo angot sa definition sa Tinaga nga sadsad kung sa diin ginsuguran ini sang debate sa tunga sang pila ka mga netizens. Kagini si K5 Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera,